Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sa and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ano? Ikaw ang mag-duty sa schedule ni Mike? Oo, Lin. Kaya pa sang lawas mo? Nag-straight ka na duty sa nagligad pa nga adlaw? Kaya pa na sang lawas mo? Basi bala kung magmasakit ka na sina. Bahala na, Lin. Pero okay lang ako. Wala sang problema. Day, anong plano ni Ariel sa kabuhi niya? Nagkadali siya nga mag-apa sa iya iloy? Kasubuang ka bala sili mo? Nga nga nakasiling ka sina man? Kaya hindi bala siling mo. Halos wala na siya sang pahuway. Nag-straight siya permis ang iya nga duty. Hey, makapila ko man siya gani hambalan sina. Pero okay lang man kuno siya ah. Kag suno sa iya, kung magtiner siya kuno sa ila safe house, mas lang niya kuno nga madumduman ang hinali nga kamatayon sang iloy niya. Amo gali? Oo. Gani nga mas maayo pa kuno kung diri na lang siya magtiner sa shop. Kay malingaw pa siya. Nahinambit pa gani niya sa akon isa ka bes nga duglaber man siya gali kuno. Aba? Halin sang bata pa siya kuno. Amo na sinang kalingawan niya. Ang magpanagod sa mga ido
nga nagalihiw-liw sa dalan. Kun amo, mabuot gin man gali siya. Mapinalanggaong gali siya sa sapat. May nobya na ayan siya. Ambot nga ahaw. Makasilinggid ako nga mapalaron siya kung si Ariel ang nobyo niya. Kay wala labot nga mabuot. Mapisan pa kag mapinalanggaon. Maayo gani siya magpalangga sang sapat. Sa tawo pa ayhan. Kung sa bagay. In fairness, gwapo siya. Kakapos ang lawas ko ba? Kagalahin sa pamatsyag ko. Do sa hilanaton ako. Ang mahi pa, mabakal ako sa bulong kang mag-inom. Para nga magayong pamatsyag ko. Makuha mo na ni siguro kung makainom na ako sa bulong kang makatulog. May 4 pa ka oras ako nga itulog. Mabulos pang dana ko kay Migo Bugart. Kaya ba pauli sa kuno? Nadumduman ko naman ang natabo kay nanay. Tagabatsig ako sa kasubo. Tagsang madumduman ko siya. Kaya nasakitan ako magpanumdum. Para sa iyang pagtinguha ko na makakita sa mayong trabaho. Para bisan paano, makatilaw man siya sang kabuhi nga matawhay. Apang nadula siya. Kag wala man lang kami nakasugilanon antes siya napatay. Kinasubuan kita ko. Kag kinasakitan ako sa pagkadulhan ni nanay. Kinasakitan ako. Kabaskog sa ulan ba? Kag dumadugayan pa ini ka magulaw? Pila ka minutos na lang ma-off na si Migo Bugart. Bahala na. Maihod ba ng jacket ko? Malakat na lang ako. Hala? Ariel? Nagaubo ka? Wala pa nag-ayo, ina? Lusa nagligad pa man nga si Mana? Ay nga wala ka nagpa-check up sa doktor. Okay na lang ni Mama. Ulain niya. Tagod lang ni Goro sa chimpo, ma'am. Ano nga okay man? Wala mo pala makita ang kaugalingon mo sa espeho, ho? Kadako sang ginhugos ang lawas mo. Basi kun pulmonya na inang ginabatsyag mo, ha? Oh, ma'am? Oo. Gani ang maayo pa. Magpalantaw ka sa doktor. Salamat gid sa kabalaka mo, Mama. Pero okay lang ako, magpati ka. Hindi man lang kay ako ang nabalaka diri sa imo, kundi ang halos tanan nga kaupod naton diri sa shop. Kung wala ka sang kwarta nga inugpa-check up, mahimo man nga pahulamon ko ikaw. Bayaran mo lang ako kung makasweldo ka na. Salamat gid, Mama. Pero magpati ka. Madula mo lang ini kung mag-ayon ng chimpo, Mama. Sige ikaw ang bahala. Matuod. Kwartagin mo ng problema ko. Hindi ako makapacheck up sa doktor tungkol wala ako sa kwarta. Kung magsweldo, halos wala masambilan ng kwarta ko. Doon nagpadala ako kay Migo Bugart. Sa bayad ko sa mga nautangan ko sa napatay si nanay. Sultiro matuhod ako. Apang wala man ako sa sinuptan. Mayo naman ini kung maimpas ko na mga utang ko. Sige, lubong si nanay. Makatibawas na ako sini. Mapaigo ko naman sa kaugalingon kong akong sweldo bilang security guard.
Kalahin na sa hubo ko. Daw nagahuot ng dugan ko kung mag-ubo ako. Daw po na ako. Amay pa, mamuksi ako sang tanoma. Nagintudlo sa ako sa amigo ko sa kilid sa building ngayon eh. Pughaong ko kagimnon. Mabugnaw ko no sa tutulan ng dugasin eh. Kanim ang pawan ng kakatol sa tutulan ko. Dason matulog-tulog ako. Mabaway ako sa makadali. Ara naman, nabatsagan ko naman ang kainit sa lawas ko. Nga daw siya na palugnawan. Si Waki nagatagol ngayon na. Agido ni Mr. Bernard. Para siya sa likod sang siyap. Kagda mo'y ginatagol siya nga ko na no. Anay kagani. Kikaduan ko siya. Waki! Waki! Bah! Para siya ho? Siging tagol niya. Wala niya ako ginasapak. Padahil walang pagtagol niya. Sino ba lang ginatagol niya yung drama? Ba? Si Mr. Bernard manina? Kagawin ginatagol niya si Mr. Bernard? Kinala ko sila nga duwa sa amo niya. Kag hindi batasan ni Waking nga tagulan ng amo niya. Sama-sami, nagapalapit lang siya sa iya amo. Kag inadilapan ang amo niya kung ginatawag siya. O kung makita ini. Apang subong, wala siya nagapalapit sa amo niya. Nagatinir na siya sa isa ka lugar. Apang wala untat ang iya pagtagol. Ano ba na ini? Inali lang nga naglibog ang ulo ko Hindi na ako magalindri. Manilag ako sa ilang aduha. Bah, Spaki, nag-atubang naman siya sa akon. Kag ako naman na ginatagol niya. Kamusta ka, Ariel? Bay, si Sir Bernard? Ari na siya sa akong tupad? Wala ko mabatsagan ang pagpalapit niya. Sir? Nga ari ka diri, sir? Kag si Waki? Nga daw may lain sa ginahulag niya? Nagihom siya. Kapag makadali lang. Kag makita ko ginang kasubo sa nawong niya. Sir? May problema ka bala? Wala ko ini ginakabig nga problema. Mamiss ko lang ang palangga ko nga si Waki. Si Waki, sir? Nga, Sir How? Malakat ka bala, sir? Bayaan mo si Waki? Oo, Ariel. Ginhandaan ko na gidman ini. Kaginabaton ko na. Ikaw, ginabaton mo naman bala? Anong buot mo silingon, Sir Bernard? Ano? Kwan, sir? Kung ako naman yung pamakuton mo,
Wala man ako iyas ang kantuan? Uy, Ariel, sir? Ano daw... Nga na ginawa ko sa madalom, Sir How? Karika, may ipakita ako sa iyo. Ari na kita. Ara, tulo ka ina. Ba? Sir? Ako ina. Eh, sir? Anong buot silingon sini? Nga makita kong kaugalingon ko? Hindi. Nga wala na ako sa kabuhi, Sir How? Ariel, mabaton mo gid ang tanan. Sir? Ikaw mismo ang naghimo sini. Ginpabayaan mo ang imo kaugalingon. Ang imo ikaayong lawas. Gani amo sinang natabong. Eh, anong buot mo silingon, Sir? Nagbiya ka na sa kalibutan sa mga buhi. Patay ka na, Ariel. Ano? Hindi! Hindi ba ito din na, Sir? Nagadamgo lang ako! Sir Bernard, Sir, isiling nga nagadamgo lang ako. Kagusto ko nga makabugtaw. Ginakasubo ko gid, Ariel. Apang amo ina ang matuod. Kasubong ko. Nagbiya ka naman sa imo dutanon nga lawas. Diyos ko. Patay na ako. Hindi ka dapat nga magkasubo. Hindi mo ini dapat nga hibian. Matahom ang lugar nga aton kadtuan. Sigurado ako sina. Kag nakahibalo ako nga makabisita kita dire pirmi sa paborito naton nga lugar. Ang lugar nga paborito nga lingawan sang mga ito. Magabiang, dili natapos nga itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabil Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa.
may isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Christine, gaginpasakop ni Tia Romana, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. Opirada kagin man ah. Sa ibabaw lang o galing. Kag matuod man nga nabuhinan ka na. Pero, seriously, Christine, hindi mo na ito pagsuliton, ha? Paano kung pabayaan ko ikaw sa gusto mo kay na? Pasi kung napahamak ka sa kamot sa mga lalaki nga ito. Sorry ah. Okay lang. Thank you. You are very much welcome. Sige. Mapauli na ako. Naugot ako sa kaugalingon ko ah. Hindi ko mahangpan. Kung nga akig ako kay Christian, kung ginasirmuna niya ako. Apang sa piyak sang ginapakita ko nga kasuplada. Ginaulikdan gihapon niya ako. Kag sama-sami, husto gid ang ginahambal niya sa akon. Kakapoy sang bilog ko nga lawas ah. Ang maayo pa. Matulog na ako ah.
Inday Pristin, may bisita kaday. Kaginapahatag niya si imo ang bulak nga iniho. Abi, Yaya. Sinong bisita ko, Yaya? Si Dr. So kunuday. Ay, silin ko gidaw. Kay siya malang mahuyugon maghatag sang bulak mo. Yaya, pasudlan na siya diri palihog. Ati, hooday Pao, aga pa siya ba? Ay, hala. Kagkatawang sang arrangement sa mga bulak na ini. Good morning. Good morning. Christine, iha. Mami, nga Kinlisensya ka sa amo ni Christian. Mabakasyon siya kuno sa ila sa probinsya. Kaupod ka mo ni Yaya mo Lokring. Matuod din na. Daw si taon ko naman siya. Kaya nga pala nga ginunagin niya sila ni Mami kag Daddy. Apang sa nakita ko nga pagpangabay sa iya mga mata. Daw nadula na lang ang kainit ko. Saan na bala kita malakat? Matuod, Pristin? Sugot ka? Nagapamangkot na gani ako kung saan Na, kulita pagid ko bala para magbag-o man ang pensar ko. Sorry. Karon sa hapon na kita malakat. Ate, sige mahimos ako sa akon mga dala. Ay, salamat. Sugaton ko kamo diri karon. Ano? Hindi ba kaupon si Lukring? Nalipat ako. Naglisensya siya sa akon sang nagligal nga si Mana. Nga mapauli siya sa ila. Kay maabot na ko ng utod niya nga nagatrabaho sa iban nga pungsod. Maupod ko nun siya sa pagsugat sa airport. Kani, si Pristin na lang kag si Christian ang malakat. Bueno, may salig ba na ko sa kay Christian Gani okay lang sa akon kung magupon si Pristin sa iya, nga wala sa siya. Nag-upod man kita kagabi. Pero wala mo man lang nahinambit sa akon nga mabakasyon ka subong. Nakaplano bala ini? O kon hinali mo lang nga napinsaran? Nakaplano gid matuod ini. Ano? Wala ko lang ginhambal sa imo. Para nga wala ka na sa panahon nga magpaminsar kag magpamalibad pa. Kaga naman nga babalibad ako. Tungod may batasan ka nga gina-turn down ako dayon Kagsangsan o ko ikaw ginbalibaran, aber? Hindi bala nga tayo na gani nga wala ka nagpa-opera sa akon. Wala ka na sang choice. Gani napilitan ka nga magpa-opera sa akon. Kagang tanan kong advice sa imo, ginakontra mo. Pero ikaw man pirming nagadaog. Naanad na ako sila nga pamaagi. Sang dito pa ako sa syudad nagaboard. Ha? Nagaboard ka pa nga ara man sa syudad ang balay ninyo? May problema abi sa amon sadto Harap lang ako sa pre-med sadto. Para nga hindi ako misturbo, nagboard na lang ako. Bali, 2 ka semester. May kwarta ka mo Bisan mag-dorm ka o kung mag-condo, pwede. Si Lolo lang ang manggaranon. Ay, oo gali. Nga wala ang parents mo sa nag-dinner kita sa inyo, haw? Bulagay ng mga ginikanan ko.
may tagsa na sila ka pamilya, kakabuhi. Ang duha ko ka mga utod, nagkinaugalingo naman sila. Makasarang na sila magpangabuhi nga wala sa poder ni Lolo eh. May ideya ka na siguro kung daw ano siya ka-estrikto? Oo, kag sigurado nga hilabtiro man. Paktan mo gid eh. Amo gani nga sang makasarang na mga utod ko nga mga buhi nga sila lang, naghalin na sila sa mansyon. Ote, ikaw ya? Maayo ka nakapadugay ka sa puder ni lolo mo? Oo. Tungod siya lang ang pamilya nga may ara ako. Pag wala sang iban pa nga mag-atipan sa iya. Kung pati ako, mabiya man sa iya. Abi mo, maayo ka nga tawo. Tungod nakapadugay ako sa loyo ni Lolo? Hindi. Ano man gali? Tungod wala ka nagaampo. Kag nagapalagyo, tagsa nga may problema. Ginaatubang mo ini. Tawo man o kung sitwasyon. Ay, wow. Nalipay ako nga nabatian ina si mo. Salamat ha. Nga nagtulog kita diri. Madulom na kung makaabot kita sa resort. Yani, makaunanay kita sa kalanaan nga inao. Anong pagkaon nga ginaserve nila dira? Seafoods. Ha? Permi ka lang karni. Yani nga, para lain naman, amo naman inang kauno naton. At dali na, manaog na kita diri sa salakyan. Okay. Ari na kita. Ma? Sa diin kita ma-stay diri? Sa cottage ngayon lang. Diri ako nag-agi sa likod nga bahin. Kay kung sa atubang, malubong ang gumas ng salakyan ko. Balas ang ato dito eh. Kari ka, manaog na kita. Ako nang bahala sa aton mga dala. Hala, ang laom ko. Sa rest house kami o kung sa resort hotel madayon. Apa nga, ari kami diri sa daw payag lang ini para sa akon. Kag isa lang ang kwarto. Ang salas, ang komedor, kag ang kusina, isa lang. Kag ang banyo lang simentado. Christian? Yes?
Diri kita mabakasyon? Oo. Ano? Pero wala man sa maayo nga pasilidad ang payag nga ini. Ano nga wala? May banyo ini, may tululugan, may kalanan, may kusina. Amo ining may pinakakumpleto nga pasilidad sa tanan nga payag nga ari dire. Wala gid ko maguna-huna nga amo kagali sinakakuripot. Ano naman blang labot sa kakuripot ko sa bakasyon naton? Ano mang galing panawag mo sini? Kay nakahibala ako nga bisan sa 5-star resort hotel makasarang ka magbayad. Nga diri kita nagkadto. Mas manami ang view dire, pati na ang beach. Hindi, kuya magpati. Ginhimo mo lang ini para pabudlayan ako. Kinhungod mo nga gabi kita mag-abot dire. Parang wala na ako sang panahon nga maghalin dire kag magbalik sa syudad. Hindi matuod din na wala ko sang motibo nga pabudlayan ka sa mga ginabuhat ko sa imo. Oh, ginaako ko nga ginakriticize ko ikaw kung kaisa. Kag permi ko ginatadlong ang mga sala mo. Apang ang ginabuhat ko kay na, hindi agad pabudlayan ka. Dali ka. May gusto akong ipakita sa imo. Kinuyatan niya ako sa kamot. Dito kita sa bintana sa salas. Madali lang gali ha. Kay pasigahon kong dim light bulb. Karon patyon kong fluorescent lamp. Ara. Tulog ang langit. Wow! Makita kong linibong ang mga bituon sa langit. Amo man ang bulan. Kagdo kanubo lang sa ila tulokon. Mas dalag ko. Kagrabing igpat nga makita ko subong. Kung ikumpara sa makita ko sa syudad. Kagang sanag. Nagapanaog sa dagat. Gani makita mong hulag sa mga balod. Christian, katahom gid. Wala pa ako makakita sang amo sini katahom nga talan-awon. Nakaibalo ako nga magustuhan mo ini bilang isa ka artist. Ba? Gaano ina tunga sang lawod oh? Mga basnigan ina. Mga sakayan sa mga manugpangisda dire. Kag ang mga kasanag nga nagahalin sa ila mga suga, amo ang naka-attract sa mga isda kag nagapalapit sa ila. Dalag ko ang mga sakayan nga ina. Gani, pwede sila nga makatiner dira sang pilakadlaw. Masamay ka bala dire? Sang una. Pero talagsa na ako nagakadto diri subong. Nga man? Madamo sang obra eh. Kag kabudlay magkuha sang bakasyon sa ospital. Paano mo ini na-discovery? Nakaupod ako diri sang intern pa lang ako. Kag naluyagan ko dayon ng lugar. Gani nga nagbalik ako diri. Kag sang nagtugay na, may nakilala na ako kag nanginabyan diri. Kay sinong payag nga ini? Akon. Ha? May kwarta ka nga magamit para nga patahumon ini. Nga amo lang sining payag mo haw. Basta lang. Nga agani. Anong rason? Talagsa man lang ako nagakadto diri. Nga mapahimo pa ako sa mas mabakod. Sige na. Mapauway na kita. Ikaw ang una nga magamit sa banyo. Hindi aircon ang kwarto sang payag. Apang mapuknaw man. Ang wala ko lang manamian, among hiligdaan.
Queen size lang ini nga ginpalaba. Para nga maakomodar lang ang lawas ni Christian. Kakanipis ang matres. Oh. Nga wala ka pa naligda. Makaigo kita dira. Natural. Pasensya ka na. Kay isang una, Abi. Ako man lang isang nagabakasyon dre. Gani, wala ko na pinsaran nga padako ng kama. Kung gusto mo, dito na ako matulog sa salas. Kagbabayan mo ako nga magtulog diri nga isahanon? Maayo tani kung sin ang atop sang payag mo nga ini. Kag may kisami. Feeling ko, hindi lang mahibalan, may makita na ako nga manog kag tuko. Hindi gani, tiki nga nagalatay dira. Wala sang manog dire. Wala man nagapangagat ang tiki. Kag ang tuko, wala nagatiner dire. Bisan pa, hindi ako gusto nga mag-isahanon dire. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Pristine, gagin pasakop ni Yaya Rokring, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Cupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Montano. Love someone new someday, San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpapakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected food. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kinahanglan nga maabtan ko siya. Basi kung batunon niya ako. Nagkakinahanglan ako sang trabaho. Kagbalay nga mapasilungan. Ay, amo nining akon kinapangita. Diyos ko, kabay pa nga maabtan ko lang siya. Ba? Atong gasolinahan. Kag nakita akong pick up niya. Ara pa. Salamat. Naabtan ko siya. Ba? Diin siya man? Bay, ato gali siya. Naghahambal sa isa katawo. Mahulat na ako diri sa tupad sang pick-up niya. Diyos ko.
Kabay pa nga mapasugot lang siya sa akon ipangabay sa iya. Kabay pa. Ba, ari na siya. May kinahanglan ka? Oo. Kwan? Nakita ko ikaw dito sa kalanan kay na. Ikaw ato? Oo. May kinahanglan ka ba na? Oo, sir. May kinahanglan ako sa imo. Ano? Nabatian ko kaina nga nagapangita ka sang kabulig sa imo balay. Mapresentar kung tani ako sa imo. Ano? Ikaw mapresentar sa ako nga mga kabulig ko? May lalaking ginapangita ko, miss. Mahimo man ako nga makaobras ang obras ng isa ka lalaki, sir. Tilawan mo lang anay ako Kung hindi ka makasao sa akong trabaho, mahimo mo ako nga mapahalin. Sino ka bala? Panulo ko sa imo daw sa turista ka. Aba, hindi. Nagapangita matuod ako sang trabaho. Amo ina nga nakalambot ako diri. Kung hindi ka makasaho sang trabaho ko, mahimo mo man ako nga mapahalin dayon, sir. Ari ka, sinugid ba lang ngalan mo? Sheila. Okay. Tilawan ko ikaw, Sheila. Tanaon kong trabaho mo, ha? Sige na, magsakay ka na. Salamat. Okay, malakat na kita. Malayo pa ba lang inyo lugar, sir? Medyo. Ay, salamat. Ang laom ko, kung maaghan ako sa kalanan nga to. Apang konswertihon, may trabaho na ako. May panaguan pa ako. Ay, amoy ning balay mo? Oo, amoy ning balay ko. Apang ato dito sa farm ang klinik ko. Ato sa farm? Mm-hmm. Nga ahaw. Nga ato sa umang imo klinika. Doktor ka man bala? Veterinaryo ako. Amo gali? Mm-hmm. Veterinaryo ako. Kag dito nga ako nga klinika. May dito kay mas malapat ang madaraganan sa mga sapat Kagamuy na ko nga kinahanglan ako sa isa ka lalaki kakabulig. Agad ba na sa pagpasan o kung sa paguyod sa mga sapat? Kaya balo ka, hindi ba lang ido kag kuring ang ginadala sa akon Pati mga kabayo, kanding, kag ano pa. Amo gali? Sige na, magpanaog ka na. Oo. Ba? Kadako sining balay? Matahom? O galing, wala maariglar sang maayo? Ay, di nang iya asawa? Magpuko ka, Nay. Salamat. Di nang imo asawa? Wala ako sa asawa. Patay na siya Ha? Oo. Badugan na sa napatay. Kaya, kuwan hindi tayo pangakon anak ka si Robin. May anak ka na? Apang wala sa diri. Ayan, wala pa siya magkapauli. Sige. Barakatanay ako sa kusina, ha? Oy, hala. Wala nagali siya sang asawa. Gai ko nga hindi maayong sitwasyon sa iyang balay kay. Pero, veterinaryo gali siya. Mga sapat ang iya ginabulong. Diyos ko, hinali lang nga naglibog ang ulo ko ba? Kung saan ko masarangan ang trabaho ka ina. Ay, Diyos ko.
Apay pangabatunon ng niya ako. Kinahanglan gid nga may maistaran man ako. Maya kami ginbili nga pagkaon diri si Auring. Kag may sudan man. Siya nagaluto sa pagkaon na mga duwa ni Robin eh. Kag nagkatrabaho man sa diri sa sunod sa balay. Kag inang babae ngayon na. Katahom sa iya. Kag hindi sa makasarang sang trabaho nga gusto ko ihatag sa iya. Hindi niya ito masarangan. Pero nga abla nga dumi nagatulod sa ako nga magpasugot. Ay, gusto na. Nakahibalo na ako sa buhaton ko. Sheila, tawagon ko na ikaw sa ngalan mo, ha? Oo. Kung magpasugot ka, amo sila nga trabaho ihatag ko sa imo. Ano ina, sir? Dili ka lang ani magtrabaho sa sunod sa balay bilang kabulig. Nagakinahanglan sa pag-atipan ng balay ngayon eh. Kagwala sang panahon ng ako nga kabulig nga si Auring. Bagod nga may trabaho man siya nga iban. Ipakilala ko ikaw karon sa iya kung mag-abot na siya. O ano, sugot ka ba na? Aba, oo. Oo, sir. Sugot ako sina. Kwan, hindi na kinahanglan nga swelduhan mo ako. Kung hindi ka kontento sang serbisyo ko, mister. Bard na lang. Tawagan na lang ko kay Bard. Sige, Mr. Bard. Kag makasalig ka nga, matrabaho ako sang gusto. Kag serbisyohan ko sang maayo, ang isweldo mo sa akon. O galing na natin inaambalan. Sige. Dalong ka ikaw sa kwarto nga tulugan mo, ha? Magsunod ka sa akon. Oo. Ini, amiling maging kwarto mo. Amiling ginatulugan sa to sa mag-asawa nga kabuli ko diri sa balay. Diri ka magtulog, samtang nagkatrabaho ka diri. Salamat, Gid. Ang banyo aralan sa gwa, ha? Bahala ka na sa kwarto ngayon eh. May magamit ka man diri ang mga ulunan. Sige, bayaan ko na ikaw, ha? Salamat, Liwat. Okay. Ato na siya. Ang laom ko, kung dito ako matulog sa gwa. Ay, salamat. Kay ginhatagan niya ako sa tululugan. Kay bisan paano, may pasilungan ako. Kag nakita ko na malayo ini sa syudad. Ay, sinong magunahon ang adri ako makaapok? Nakapanawag na bala sa imo si Marta, Ellen? Wala pa, lo. Nagahulat man gani ako sang iya tawag eh. Ay. Basi ko nagrabe na gid ang iya tiya. Kag hindi na siya makahalin sa iya tupad. Amo man inang pagbanta ko, lulubab. Ay, ati sige. Tanawon ko anay si Michael sa iya kuna. Basi ko nakabugtaw na siya. Oo, lulubab Uy, ano na ayhan ang natabo kay Marta man? Basi kundi ina siya nakalambot. O Diyos ko, hindi man pag itugot nga may matabo kay Marta ay. Isahanon lang siya. Kag may nagapangita pa sa iya.
Kundiin ka man karon, Marta. Kabay pa nga mapalayo ka lang sa katalagman. Kabay pa. Wala na ako kakita kay Marta sa bugos nga adlaw, Ellen. Diin na siya. Wala siya diri, Chay. Nagtawag abing iya tiya Kag nagpangayo sang bulig. Man, nahulog sa hagdan ang iya tiya. Kag may balik gid. Kag subong, ato sa ospital. Kag amoy na nga naglakat dayon si Marta. Amo gali. Tingala ko nga nakabati ako kay Michael nga nagahibi. Gali kay wala dira ang iya nga iloy. Oo man. Maayo lang gani kay ara si Lolo. Maayo siya magpahipo sa kay Michael. Amo lang galing ina. Kadugay lang maguntat sang iya paghibi. Si Bob gali ang nagalibang kay Michael. Ay ako na lang bala. Hindi gani. Buligan ko siya sa paglibang kay Michael. Ate, sige, Chay, Hambalon ko si Lolo Bob. Hambalon ko siya, nga buligan mo siya sa paglibang kay Michael. Karon lang, Chay, kung magbugtaw na si Lolo Bob. Tulog pa siya, Pahibalon ko lang ikaw karon. Lo, may kape na dira nga nahanda ko. Mag-inom ka, anay, Nakahibalogid ako nga amoy naging kadto mo diri sa kusina. Wala pa ba katawag si Marta? Wala pa, Lo. Nagabantay gani ako, Kay man, nagapatigid ako nga manawag siya kung makatsyempo na siya. Sili nga siya, ha? Nga hindi siya magkahangawa. Maayo ang kahimtangan diri ni Michael. Amiguhay kami kaayo. Dagayapa-yapa siya kung makita ako. Kay man gusto gali niya nga magpamasyar kami kaupon sang iya stroller. Amo gali. Ay, Lo, oo gali. Nagsiling si Chaynura nga buligan ka kuno niya sa paglibang kay Michael. Ano? Ano nga buligan ako nga maglibang kay Michael? Ako guro ang gusto niya nga makita. Abi niya wala akong makahibalo. Nga ginapanilagan niya ang tanan nga hulag ko. Kung siya naman lang, maayo pa nga magpangasawa na lang ko sa buang. Hala, si Lulu yaho. Basi kung mabatian ka karon ni Chaynura. Te, ano kung makabati siya? Matuod man ang akon ginasiling. Lo, basi kung gusto lang siya nga maglingaw-lingaw, Gusto lang niya nga magsugilanon sa imo. Hindi na, matulog na lang ko, Ang cellphone ko, Lo. Basi si Marta na. Dali, sabta. Oo, Lo. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navat.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones